Yeah, El Familia Production, Sean Cronero, Sweet Lady Broquera. Perteng sa kon kabuhi nga sa iya naghibi, sa isa lang ka babae naginulsol nga ginpili, nga siya pa agin palangga sing matampad kag matuod, permila to lalakag sa simbahan galuhod, kapangamuyo sa ibabaw nga tani magbalik ka, tag imo nga itrapuan luwa sa akon mata, sobra pa sa trahedya ang akon subong na akom, sobra pa sa disgrasya nagdugo at nagipusoon, kay tuwag mo sa palayo nadulaan na sing paglaom, nadulaan na sing salig nga magbalik ka pa sakon, wala na nagdahom nga bisan isa kadamgo, ginapilit nga kalimtan kagdulaon sa kabuhi ko, isa mo ka pareho ako na nga ibasura, mangitas ang iban nga sa akon ginagigugma, biskan ano matabo hindi yagit ko pagbayaan, bisan ano nga trials hindi yagit ko pag-isan, siya naguro para sa akon kag ako para sa iya, siya sa akon mapalipay kag sa akon mapasadya, imo man ninulsulan ang pabaya mo sa akon, mag-antos kasing sobra kag maghilibiyon. Imo nga gintalik dan promisa tagin pabayan kag akon nga pagpalangga imo lang ginusikan, wala ka kabalas lali mo pa ginuiban, halos tanan man sa imo ko na ginatag, matuod nga pagpalangga sa imo naging pabatsyag, hapos man lang kung tani ang akon nga ginahandom, atubang ka sa altar kag akon nga inspirasyon nga daw isa ka karigalo nga ginatag ka Ginoo, pero ako pa nagkinulsul tungod sa pagpalayo mo, subong tama na kay pres na lang tulo ko simo, hindi na maliwat ang